Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Rasyon sa tubig sa Bacolod nagsugod na. El Niño Task Force ang Bacolod nagsapol. Libre sa kay ginatanyag sa San Carlos LGU para sa mga pumuluyo samtang nagabiti ang init sang panahon. Department of Agriculture na mag-ausisa kung mayroong ibang bala sa manipulasyon sa presyo sang baboy sa probinsya. TUP Visayas Binalbagan Campus ginalauman kay makasugod na sa pagbaton sa mga estudyante matapos ang 3 ka tuig. Kag sa good vibes, printer nga himo sa DVD drive kag ballpen, kag machine nga makapudpud sa mga botelya, pila lang sa gin-display sa Technology Convention sang TUP Visayas. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, TUP Visayas Binalbagan Campus ang ginalauman nga makasugod baton sang estudyante sa sulod sang duha tubtub 3 ka tuig. Nagasugod ang pag-survey sa donated area sa Barangay San Jose nga patukuran sang Technological University of the Philippines sa Binalbagan Campus. Sunod sa campus director sang TUP Visayas nga si Eric Maluoy, naglabot sa 25 million pesos ang donation kag pledges sa pagpatukod sang ilang nga Binalbagan Campus. Gikan ang pledges kag donation sa kay Franklin Fuentebella sang Carmen Agricultural Development Corporation, 5th District Congressman Dino Yulo kag Mayor Alejandro Mirasol. Dugang pa ni Maluoy nga magasugod na ang construction sang building sini nga tuig kag ginalauman nila nga sa sulod sang duha tubtub 3 ka tuig makasugod na operate ang campus. Pinaagi sa mechanical engineering nga kurso nga ginatanyag sang universidad ginalantaw sang TUP Visayas nga mangindako ini nga bulig sa agriculture sector sa sur nga bahin sang probinsya. Isa sa mga ginaplano nga idugang nga kurso sa amo nga campus amo ang agricultural engineering nga ginakinahanglan sa karon sa rehiyon. Agriculture that we're planning is technology. This technology is that will support machineries in agriculture. Makabulig din sa farmers. Yeah. Machineries na rin yeah. It's not about biosystem. Yes. It's about creating a machines for agriculture processes. Mapadasig. Mapadasig. Mapahapos. Mga harvester. That's basically what we're trying to figure out. Sa number 9, ginalauman nga magasaka ang kumpiyansa sa mga investor sa probinsya karon nga mas ginpasanyog na ang peace and order situation sa probinsya. Sini lamang na pagbuhat ng joint recommendation ng pamuno sa militar, PNP kag Coast Guard para sa declaration sang stable internal peace and security status sa probinsya paagi sa Joint Peace and Security Coordinating Committee. Bagay nga ginaabi-abi ni Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsilingman nga ini ang nagakasayuran sa pagpaabot sang pagsaka sang kumpiyansa sa mga investors sa probinsya. Humalin pa man sadto, ini ang ginalauman sa probinsya ang establishing a peace and order situation. Si karon suno sa iya na dismantle na ang itukod sadto sa mga rebelde. Samtang pasalig naman sa gobernador sa bago nga pamuno sang PNP sa probinsya kasi Colonel Reynerio de Chavez ang suporta gikan sa probinsya para sa ila. Abiso niya nga dapat i-familiarize ni ang iya kaugalingon sa probinsya. It's also based on the fact that if not all the fronts of the CPP-NPA have been dismantled, at least the government that they have set up here in the province has been dismantled. So I think this is the result now that the province is being declared as having a state of internal peace. Yes. Anong impact na in terms of well, hopefully investors will feel more confident in investing here in Negros Occidental, knowing for the fact that there is peace and order in our province. Sa number 8,
Pagi sa bulig sa mga pumuluyo, lalaki na kuhaan sa malapit 800,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa Talisay City. Nakuhaan sa suspected shabu ang isa ka high-value individual nga si Ronilo Santillan, 35 anyos, sa ginpatigayon nga buy-bust operation kahapon sang hapon sa Hacienda Colisap 2, Barangay E. Lopez, Talisay City. Ang buy-bust operation ginpatigayon sa Drug Enforcement Team sang Silaya PNP upod ang NOCPO kag mga PDEU personnel. Sunod sa hepe sang Silaya PNP nga si Lieutenant Colonel Mark Daroca, madugay na nila nga ginabantayan ng suspect matapos makabaton sang impormasyon gikan sa mga concerned citizens sa iya illegal nga hilikuton. Nakuha sa iya ang 15 ka sachet sang suspected shabu nga ginabulubanta nagabugat sang 112 grams kag nagabalor sang 761,600 pesos. Sa number 7, pag-issue ng traffic receipt sa bitaw, magapadayon inibisan pa nga nagpagawa na sa desisyon ng Korte Suprema nga nagadumili sa mga LGU sa pag-deputize sa mga traffic personnel. Ang Supreme Court na nagpagawa sa desisyon nga nagadumili sa mga traffic enforcers sa mga local government unit nga mag-issue sa traffic violation. Sa en banc decision nga ginpagawa ni Associate Justice Alfredo Benjamin Cagyaw, isa ka permanent injunction ang gin-issue batok sa mga LGU nga naghahatag otoridad sa mga traffic personnel nga mag-confiscate sang driver's license kag mag-issue sang ordinance violation receipts, magluwas lang kung sila ang deputized o kung gin-authorize ang Metro Manila Development Authority. Nakasandig ang among nga desisyon sa kaso nga gipasaka sang abogado nga si Dante Garin batok sa katapos ang MMDA nga nag-confiscate sang iyang lisensya resulta sang illegal parking nga traffic violation. Pero gipahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Mentras wala sang desisyon ang korte batok sa pag-issue sang citation ticket sa mga bitaw personnel magaparayon ang pagpanakop sa mga traffic personnel ilabi na sa bahin sang ginapatuman nga citywide clamping ag towing operation. Angot diri bukas naman ang Bacolod LGU upod sa pamunuan sa bitaw sa mga reklamo nga sarang ipalabot sa korte. Ang City Legal Office ay nagpadala naman sa sulat sa Department of the Interior and Local Government para maghingi sa clarification kag recommendation angot sa ginapatuman nga city ordinance. Sa apprehension, sige, kay ti ang ato may ordinance sa ginabasihan mo. Muna gani, until na may court order sa court with competent jurisdiction, di ka muna, sundo na order. Ang ato niti amo man ti may ordinance man ta, di amo na ginadapon until na i-declare na null and void ang aton ordinance. Sa number 6, alkalde sang Talisay City ang nagaupod sa pamilya sa napatay nga empleyado sa pagpanawagan sang hustisya. Sa statement kang ginpagwa gikan sa kampo ni Talisay City Mayor Neil Zaras, iya ginsiling nga isa ka mapisan nga empleyado ang ginpatay nga si Mike Lumawag sang Treasury Office sang syudad. Nagaupod siya sa kalisod sang pamilya kag nagapanawagan sang hustisya para sa kamatayon sang biktima kag suno pa sa alkalde nga ang wala sang rason nga pagpamatay kag pamahog sa mga Talisaynon ang wala ginatolerar sang syudad. Kahapon sang aga sang gintiro si Lumawag samtang nagapanaog sa iyang salakyan sa gwa sang ilang balay sa Carmela Valley. Bag-o lang gid siya nakatapos sa pagdulong sa eskwelahan sa iyang anak sang gintiro siya sang lalaki nga nagasakay sa motorsiklo. Isa sa mga ginalantaw nga motibo sa krimen sang PNP ang mga posible may kangtanan sa iya nga trabaho ang pagpatay sa biktima. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sang PNP sa krimen. Sa number 5, wala sang hoarding sa mga farm inputs, pareho sang feeds kag mga abono. Hindi lang presyo sang baboy ang karon nagasaka ang ginatutukan sa Bacolod City Price Monitoring Council. Ginsiling ni City Administrator Lucille Helvolea nga nalakip man sa ila ginamonitor ang presyo sang feeds kag iban pa nga mga farm inputs nga sarang makaapekto sa presyo sang baboy sa merkado. Ilabi na karon nga manubo ang supply.
Gidugang ni Helvolea nga base man sa ila pag sinapol sa katapos ang Price Monitoring Council, wala sa monitor nga nagahoarding sang feed sa syudad. Samtang ginaluman ni Helvolea nga sa badasun nga semana mag-amat-amat na lubo ang presyo sang baboy sa merkado kadungan sa pagsulod sa supply sang pork ug pork meat products resulta sa paglift sang pork ban sa Bacolod. I can see nga wala ya sang hoardingan kakatabo subong ara yang supply. It's just a matter nga ti siyempre nang affected ang the whole industry sang swine industry mong. So ara ta pa lang sa repopulation stage. Sa number 4, isa sa mga ginalantaw karon sa Department of Agriculture amo ang posible manipulation sa presyo sang karne sang baboy sa mga merkado sa Visayas kag Mindanao. Kung may kasubong nga sitwasyon, suno sa gobernador, dapat nga usisaon ini sang ahensya. Sa national nga press conference ng DA, sinilamang ilagin siling nga sila mag-coordinate sa tagsa ka mga local government units pagi sa Local Price Coordinating Council para mapatod kung ano gid ang rason sa mataas nga retail price sa karne sang baboy. May pagsaka sa presyo sa mga merkado sa Visayas kag Mindanao. Bisan pa nga nagapabilin suno sa ila sa 180 pesos ang kada kilo sang farm gate price sang baboy. Sa merkado sa Bacolod, yara sa 400 pesos ang presyo sang kilo sang baboy. Gani para kay Governor Eugenio Jose Lacson, dapat nga usisaon ini sang DA. Pero ang nabaton nga impormasyon ni Governor Lacson, ang mga amat-amat naman karon nga naganubo ang presyo sang baboy, labi na nga nagbukas na ang Bacolod sang border sini kag nagtugot sang pagpasulod sang mas madamo nga supply. They should do that, no? But I heard from the latest news that the price is going down already, no? So maybe by Bacolod opening up, it allowed more pork products to come in. But if the DA feels that there is a price manipulation, let them investigate and make a report. Sa number 3, inventory sa water sources. Ang ipatuman sa FP ni agud mapasiguro nga mayara sang supply sa tubig sa tiun sang emerhensya. May mga local government units sa probinsya nga magluwas nga wala sang water hydrant, halos ginakulang naman sa water supply ilabi na sa tig-ilinit. Gani magapatigayon sang water inventory ang mga water sources ang pamunuan sa Negros Occidental BFP agud nga ma-identify ang mga areas halin sa bubon kag deep well nga sarang magkuhaan sang water supply sa tiun sang emerhensya. Plano ni Provincial Fire Marshal Senior Superintendent Arnold Alba nga magtukod sang kasugtanan upod ang mga tag-iya sa mga water sources kag LGU para mapasanyog pa ang programa bahin sa kampanya kontra sunog ilabi na karon nga ginadumdum ang Fire Prevention Month. Sa record sa BFP, naglabot na sa malapit 300 ang mga fire incidents sa probinsya kun diin kalabanan diri nagaluntad sa mga campus ang tubo kag mga bakante nga lote. Those may mga water sources sa each and every municipality so that if ever disasters or emergencies strike in, pwede namon sila matap to help us because as an equipment-based kind of agency, water is a precious instrument for us. Sa number 2, libre sakay sa publiko ang igahatag sang syudad sang San Carlos. Ginsiling ni Joe Alingasa, ang Disaster Risk Reduction Management Officer sa syudad, nga ang libre sakay in partnership sa City Social Welfare and Development Office. Dugang ini sa libre sakay nga ginatanyag na nga daan sang Philippine National Police. Ang mga pumuluyo suno sa iya, labi na mga senior citizen kag mga estudyante nga nagapanglakaton papauli humalin las 10 sang aga, tubtub las 3 sang hapon. Ang mahimo nga ma-heat stroke karon nga nagasaka ang temperatura tugas ang El Niño phenomenon. Sa San Carlos LGU page nagasaad man nga si Alingasa magasapul pa sa mga fleet service para sa mga ruta o kung mga pick-up points. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw.
El Niño Task Force sa syudad sa Bacolod ang nagsapol sa nagkalilain ng mga ahensya agon talakayon ng mga tika nga himuon para mapaganhagan ang epekto sa El Niño phenomenon. Samtang BFP ay nagsuguda sa pagrasyon sa tubig sa mga kabaranggayan. May report si Nico Delfin. May mga kabaranggayan na sa Bacolod nga hindi malabutan sang supply sang tubig gikan sa Basiwa Prime Water ang ginadulungan sang tubig sang Water Distribution Utility. Ang Bureau of Fire Protection nagsugod naman rasyon sang tubig sa mga kapurukan sa barangay Mandalagan nga wala sang magamit nga tubig tugas ang dalayan nga pagnubo sang water supply karon nga tig-ilinit. Sa coordination meeting sang katapos ang El Niño Task Force, ginhinyo man ni City Administrator Lucille Helvolea ang mga barangay nga mag-submit sang damage assessment report may angot sa epekto sing tig-ilinit sa mga pananom pati na sa pag-identify sa mga areas nga kulang sa water supply. Iniagod man matagaan atensyon sa bulig sang CDRMO kag BFP. Ginakuhaan na ito namon data na makuha pa kami data sa barangay in terms of damage, reduction, and water availability. So, mana siya. So, matanaw na naman kung ano na ang kwan effect or results based on the reports of the barangay captains ba. Sa records ng City Agriculture Office, may masobra 157,000 nga crop damage ang na-report sa barangay Alangilan. Yaraman sa pagsinapol ang tiglawasang Basiwa Prime Water kag City Engineers Office. Ang engineering tagalibot subong kung ga-assess ang mga areas nga diin pwede kakuha tubig or ano ang mga levels ng water subong sa around Bacolod. Inspection dito Yung inspection sila. water sources Mga possible water sources, din maagi. Then they're working with Basiwa and Prime Water and also with other water, sa bulk water. Ginapangitaan na paagi sa Bacolod LGU upod man sa water supplier sang Basiwa Prime Water nga matigayon ang dugang nga infrastructure projects kag engineering measures agud nga matatapan ang ginakulang nga water supply sa sulod sang 3 tubtob 6 ka bulan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, printer nga himo sa DVD drive kag ballpen, machine nga makapudpud sang botelya aguto hindi na maglabot pa sa landfill. Pila lamang ini sa mga projects ng estudyante kag faculty sang TUP Visayas nga naka-display sa ilang nga technology convention. Aton ini diskubrihon sa report ni Romeo Subaldo. Ang botelya sang Coke pwede mapudpud pareho sini. Ang Sunbig Light nga botelya pwede mangin the white sand sa beach. Ang bottle naman sang Red Horse Beer pwede nga mangin daw brown sugar. Kag ang botelya sang Mountain Dew daw matcha powder. Ini ang resulta kung ginasulod ini sa glass crusher nga machine nga himo sang estudyante kag faculty sang Technological University of the Philippines Visayas. Sunod sa kay Rene Bolo, isa sa mga faculty sa Mechanical Engineering Department sang TUPV. Pinagi sini, mahapos ang pag-dispose sa mga botelya, kag hindi na kinahanglan maglabot pa ini sa landfill, kag pwede pa ini magamit sa mga handicrafts o kung pwede pa mahimo liwat nga botelya. The purpose sir is to repurpose the glass. Instead of burying it somewhere sa landfill, you pulverize it for reprocess mo siya, handicrafts, other purposes, instead of throwing it away. Sino bala magpensar ngang ini nga mga design kag logo, output sang printer nga himo sa drive sang wala na ginagamit nga DVD nga ginbutangan sang ballpen. Output naman ini sa grupo na day John Lester Astudillo kag Earl Smith. Logo man kon picture, masarangan nga i-print sang ilang nga printer. Pabilog na sa DVD drive nga stepper motor. DVD drive? Oo. Sa DVD drive ng halin. Dami mo DVD drive o DVD? DVD player mismo. Mura na ginagamit sa buong. So, kita nyo pagi nga magamit sa liwan? Oo. Kingkwa na namo ang iyang stepper motor lang ito. Tapos? Mga gamit sa amo ng game mo sa namon dayon na amo sa mapagio sa amon nga pen kagang sa platform namon sa dalom. Kag laser engraver nga sarang maka-engrave sang photo sa kahoy. Ginhatag ini sa eskwelahan para matun-an sa mga estudyante, pero masarangan man nila maghimo sang makina nga pareho sini.
Ini ang pilalamang sa mga proyekto sa mga estudyante kag faculty sa eskwelahan nga gin-display sa Technology Convention. Sunod sa campus director sang TUPV nga si Eric Maluoy, may kapasidad ang ilang mga estudyante kag faculty nga makahimo sa mapuslanon nga mga bagay nga sarang magamit sa mga pribado nga kumpanya, LGU, o kun mga mangunguma. Gani ini ang ilang ginabida sa sini nga event. Ang ini nga activity nagaserbi man nga tay-tay nga nagaangot sa mga mangunguma sa government agencies kag private sector kag pati na sa academe. DOST Fishers is one funding agency in the government. So we brought it here, and farmers can actually tap them. Our researchers can actually tap grants. So we have also invited some of the private sector that will be part of the support group of the farmers and researchers. So it's one-stop shop actually of growth in just one setting. Dugang pa niya, ining ikalima na nila nga tuig sa pagpatigayon sa Technology Convention, kag kada tuig, may panibago nga mga proyekto kung imbensyon ang ilang mga estudyante kag mga faculty nga dako nga bulig para sa komunidad. Barb sa college, kung natunan ko yung hindi na namin ka mga kalanaan, ano nung lutas sa mga jeep, muna yung nakasakuan ko, ilaya kadalom, katama na sa mga nga generation. Mga future engineers to naming, ang brilliance nila, makitanta sa ilang mga, tawag sa inventions, no? Projects. Projects, pwede mga inventions. Kagabi ito mga balita sa Negros Subungan Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Ito dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.